Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Ika-29 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2019. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Damo-damo kitang mga balita sa sining adlaw, no? Klasman, wala gid lamang madugay ginpresentar na sa Bacolod City Police Office ang duwa ka mga ginaligar suspect sa pagkasunog sining Haba Pension House sa dalan Gonzaga sining syudad sa Bacolod. Bantayan lang sa dili gid lamang madugay ang presentation sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ining sunog nagluntad sa grade 2, grade 3 nga building sang West Negros University kaina. Pwerte man ng mga balita ni ba? Pero karon nga adlaw mga kaaksyon, 26 diyas na lang nabilin before pa man mag Christmas Day, kag 33 diyas ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Inupdanay kita mga kaaksyon, dubdub kita sa takna launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Hindi na tamaguyang pasang tiyempo kayang oras na daw ginaalas lang. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Canton.
Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:11 na. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pag-pangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Arta Ihopon, preparasyon sang tagsa ka mga PDRRMO o kon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office angot sa Bagyo Tisoy. Nagapanguna nga gintalakay sa quarterly meeting nga ginpatigayon sang DILG sa Iloilo karon nga adlaw. Balita naman sa kay Aksyon Eden Abuso, blow alert status sa syudad na talana nga batakon sang City Disaster Risk Reduction and Management Office ining nga hapon. Jo Marie Vargas magasapol sa mga barangay officials. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, droga na konpiskar sa may bust operations ang BCPO halin sa Mindanao kag Manila. Suno kay BCPO City Director Colonel Henry Binyas. Samtang sa Nukpo naman nga balita, empleyado sang Morsya ginkastigo, ginaligar gingastigo sang barangay Kagawad, nagpa-record sa aton sining nga mga kapulisan. Samtang sa balita naman sa patrol, kapin sa 150,000 pesos nga kalitan na record sa sunog nga natabo sa West Negros University STI sinigid lamang nga aga. Balita sa kay Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City naman nga report. 68 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sang kaso arson gindakop sang mga kapulisan. Samtang balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor, isa ka persona nga may standing warrant of arrest, voluntaryo nga nagsungka sa Pontevedra PNP. Balita naman sa National, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Senator Lacson nagpahayag wala pa sa aligasyon sa korupsyon sa SEGIM. Presidente Duterte ginmando ang crackdown batok sa mga illegal recruiters. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diniginamang manugay. But before sinama hinang kalaban, karon lang dugay-dugay. But before siniyari anong resulta sa aton sining nga Small Town Lottery unang draw sining adlaw sang Biyernes, November 29, 2019. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 20 kag 22, liwat 20 and 22. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:20 na nga aton oras diri sa aton sining nga pagpangalagad. Antes kita magakuha sa mga reports na sa aton sining nga mga action reporters, so galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule ang may tatlo nga may kaangay ng epekto sa insulin. DTX 500 capsule. Tumaron ta adlaw-adlaw kag mabakal man ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag mabakal man ini online kag pag-deliver sa inyong puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph o kundi gani sa Kalusugan Yan Facebook page. Pwede ka mo da maka-order sang inyo sining kinahanglanon nga DTX 500 capsule. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:22 ng aton oras. Standby sa dugang pang mga reports dari kita nay sa balita naton sa international sa balita national upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa palayag ni Senator Lacson. Wala pa sang aligasyon nga korupsyon sa SEA Games preparations. Kag Presidente Duterte ginmando ang crackdown batok sa mga illegal recruiters. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo.
Radyo News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel. Yes, Action Rex may udto kag sa aton nga tagpalamati balita na nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa karon, ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson nga wala sang may aligasyon nga korupsyon sa Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee o kon FISJOC sa ginahimo nga preparasyon para sa 30th SEA Games nga natalana opisyal magabukas buwas nga adlaw Nobyembre 30. Sa isa ka tweet sa nga senador ginpahayag sini nga ang athagid lang nga reklamo nga ang reklamo sang pila ka mga dumuluong nga atleta. Suno kay Lacson, ang mga reklamo ang nagapakita sa kakulangan sa pagpreparar amuman ang hindi pagka-epektibo. Gin-mentionan pa ni Lacson nga mangin si Presidente Duterte ang luyag man matadlong ang mga sala kag makayo ang makakulangan magluwas pa sa luyag sini nga maimbestigahan ang issue. Samtang sa sunod sa latest nga update sang Pag-asa direkta nga mabatsyagan sa sports venue sa 2019 Southeast Asian Games ang epekto sang Typhoon Kamuri sa December 3 kag 4. Suno kay weather specialist Sheila Reyes, mabaskog nga ulan kag hangin ang mabatsyagan sa Central kag Southern Luzon kalakip na ang Metro Manila. Sunok pa ang SEA Games venues na ibaluan dito sa Cavite, Batangas, Laguna, Pampanga, Zambales, Tarlac kag Metro Manila. Ginpahayag pa ni Reyes nga posible pa man nga magbago ang forecast angot sa okon sa bagyo. Tiyara karon sa typhoon category nga sa karon ginapaabot magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa weekend kag kun magsulod na pagatagon ini nga bagyo Tisoy. Samtang sa dugang balita nasyonal, ginmanduan sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang Department of Labor and Employment kag Department of Social Welfare and Development kung DSWD nga pabaskogo na operasyon batok sa illegal recruiters. Sa pagpamulong-pulong sa awarding ceremony para sa Presidential Award for Child-Friendly Municipalities and Cities sa Malacanang, ginpahayag sang presidente nga dapat na nga madakpan ang mga illegal recruiters. Partikular nga ginmanduan sang presidente si DSWD Secretary Rolando Bautista nga maghimo sang mas maayo nga pamaagi agud madakpan kag matap na ang mga illegal recruiters. Gindumduman ni Duterte kung paano nagpalapit sa iya ang mga ginikanan sa illegally recruited teenagers nga nagaedad 16 kag 17 anyos nga nakalabot sa Middle East pinagi sa pagdaya sa mga dokumento. Nagpahayag man sang kasubo ang presidente sa naeksperyensyahan nga pagpanginto kag sexual abuses sang pila ka mga overseas Filipino workers akon OFWs. Sa separado nga pagpamulong-pulong adlaw sa nga Webes, ginpaanggid sang presidente ang illegal recruiters sa mga nagabaligya sang droga. Kag sunod sa presidente, akig siya sa malaing nga buluhaton sang mga ini kag ginpaandaman niya nga patyon bangod sa pagpamintaha sa mga Filipino. Update kag balita nasyonal gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Dorel Cabato, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Standby anay sa report ni Aksyon Eden Aboso sa aton sining Oplan Dako promo. Kayari sa linya naton si Chief Inspector Di Hocos, ari sa linya naton. Hello sir, mayong udto si Action Rex, Action Radio. Mayong udto sa inyong lahat dyan at sa inyong mga tagapangani. Kamusta kayo sir? Eto okay lang at medyo busy pa kami. Gani. Sa pagpo-process ng documentation dito sa arrested natin na isa suspect sa pagkapatay ng 6 na katao dun sa Java Pension House. Sir, paano ito sir? Paano ito na tanggap natin ng information?
Well, this is a constant communication and coordination with the BCPO, particularly sa ating Chief of Police na si Major Fidel. At nagkaroon kami ng ng coordination regarding the person of interest nila at na-identified namin yung taong yan na mostly violators of the law talaga rito yan sa Musya. So, very known siya sa aking mga operatiba. So, we conduct a pursuit operation and stick out dun sa area na residence niya sa may Amayco. Amayco residence. Barangay Amayco. Barangay Amayco. Tapos, ginako yaman ni sir? Yes, during in-interview naman siya ng mga kasamahan niyo rito at inamin niya. Wala naman silang tumingi nga sila ng dispensa sa pasyensya dun sa mga relatives ng mga victims kasi hindi naman daw nila intention yung mga gano'n kundi pangawat lang talaga. So kawato nila to taning motor pero nga nasunog ano sir? Nasunog to? O yun nga, hindi ko masyadong yung sinabi nila sa mga kasamahan ninyo na bali may pinupoint pa silang another person na kasama nila na yun ang nagsindi yata ng palayo. So, siguro during na lang sa investigation ng backup one, they can properly kung ano talaga yung natabo sa sa amin. We already given our initiative to locate and to identify this another suspect na si Binancio Valeriano. Okay. Pero ining kasama niya, kasama din nitong nangyari, sir? Yes. Ang suspect dito ay tatlo, no? Tatlo? So, yung tatlo at dalawa nakuha na at possibly baka yung isa ay sooner or later they will be apprehended. Pero ining isa ginako na nila yang slagid man nagkuan sila sang motor tubtob nagkarayo kag nasunog ang Java. During conduct ng interview sa kanila, they voluntarily tell the story behind the incident. So konsyensya na lang daw nila ang nagbibigay sa kanila ng pag-amin ng mga So with that, we are very thankful din sa mga tao din sa Barangay Amayco for giving us the information kung saan siya nagtago doon sa residential ng Amayco. Bali, sinong pangalan nila, sir? Itong inuli namin? Yung dalawa, sir? Ay, yung isa hindi ko alam kasi ang BCPO ang kumuha nun. Sinama lang during pursuit operation. Okay. So wala kayong pangalan kahit isa dyan? Meron yung kinuha namin, si Binancio Valeriano. Binancio Valeriano? Opo. Sa Amayco nito, sir? Sa Amayco. Ilang taon to, sir? 27 years old. 27? Single, laborer siya, tapas tubo. Ito, nag-ako ni siyang kaupod siya? Opo. Okay. During interview, hindi naman kami tanong sa kanya. Pero kami sa mga pulis, meron kaming mga lead kung bakit sila na-identified as part of this incident. Ining taga-Banag, taga-Libertad ni may ngalan ka na sir? Siguro sila, yung si Major Fidel ang makapagbigay niyan dahil dinala nila yan for identification dun sa inuli namin dito sa Amayco. Subong din sila, sir? Andito sila ngayon sa office ng Chief of Police ng Musya, yours truly, Police Major Robert De Rucos, at dinodocument pa namin yung mga ginawa naming police action. Anyway, salamat gid sir, kag congratulations sa tulong ninyo dito sa Police Station 1. We are very willing to initiate action whether kami ay utusan o hindi for the benefits ng check ng justice dito sa 6 na namatay. At very saddened po talaga yung nangyari na yan. At kahit yung suspect natin ay umami naman na hindi naman nila sinasadya at humingi yata sila ng dispensa. Ang kasama nilang isa ng pangalanan na ba nila, sir? Well, that is subject police operation at hindi po natin pwedeng sa ear yan. Yes, sir. So, sooner or later, he will be caught by the law. Sige, sir. Maraming salamat and congratulations again. Thank you so much, sir.
Opo, thank you. Welcome po. Thank you, sir. Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Major Robert D. Hocos, ang hepe sang Morsha PNP. Inyo nabatian, wala gidamang madugay sa confirmation sining duha. Isa dito nakilala na nga taga Barangay Amayco, Banwasang Morsha. Nadakpan na sang mga kapulisan. Ang isa sini taga siyudad sa Bacolod. Ibaloon tabi sa Chief of Police ang Police Station 1. Standby action Eden Abuso. Gikan sa aton sining Oplan Dakop. Ato pa dito sila sa Morsha. PNP for documentations. Kay dito na dakpaning isa. Actually, 3 silang suspect. Nga ang tuyo nila, pagpangawat sang motor, dito sa Java Pension House or Haba Pension House, pero incidentally nagkalayo ang motor. Amotong gintunaan sa pagkasunog. Kita mo lang na ginako na sinisang duha ang among krimen. Hibaloon talang na dugay-dugay ang dugang sining mga detalye. Kay ginasigahomtang mas asyado pa ka busy ang hepe sang Police Station 1, Chief Inspector dali lang kay gina-check tang mga record na dali. Sige, pagkaroon tang na. Kay nakuha ta naman si Chief Inspector Robert Dioco sang Morsha PNP Chief of Police diri sa aton sining pagpangalagad. Action Radio Philippine Standard Time. Last 12:34 ng aton oras. Pauntanay si Action Eden Abuso sa aton sining Oplan Dakop Promo. Yari na, may nadakpan na. Akto nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ayhan ang nadakpan? Oplan Dakop Promo. Yari na si Aksyon Eden Abuso sa aton sini Oplan Dakop Promo. Sino ayhan ang nadakpan sa sining auto? Aksyon Eden. Action Rex, good noon. Wow. Isang na mo balita, Action Fred, negative, Action Fred, Action Rex, negative or positive man. Dapat yung good vibes lang kita kay nagapanghatag ta subong sang early man nga pamaskwa sa aton mga ka-action. Correct. Nanay! Oh, gano'n ka da, Nay? Dali din sa ako, Nay. Oo. Palapit. Tay, tagaan ta ka sang gwapa. Nay, good morning. Dali di na, Nay. Dali di sa akon. Kinakpon ta ka. Dali na di na, Nay. Tagpilaning saging mo kay Action na Rex. Naga-tiyanggi di sa mo. Aga-tiyanggi ni sa? Taglima ni sa. Sugot ka nga ang isa kabilog. Baklon ko 500. Ayun, sugot kini sa kabilog na gina. Baklon ni Rex Canton. Oh, yes. Rex Canton. Gikono, wala mo sa ginabisitahan. Sa una ko, ginabisitahan mo di sa. Gali ka? Sa dini nga barangay? Sa Purok, Fortune B, dire sa Barangay Estefania, Action Rex. Nagapapi-ngapi, kadi ko nung sang una. Krasya ka ko nung sang una. Okay. Pero ti sino na, pangalan mo danay, kita mo ni Dan ka krasya iya, ti wala ina na ginalista. Ang hilita. Thank you, tamo lang. Di na dumduman mo na, Action Rex. Gani. Di nanay, ang hilita, bala nga paipon. Ang hilita paipon, bilaga na edad mo nanay? 60. 60? Do 59 lang. Uy, ayaw isa ka. Tuegaw. Uy, ayaw na ya. Okay, si Action Rex, kabalo ka, 30 years old pa lang yan. Correct. Correct yun. 30 pa lang. Barato. Hindi ka pa magpating. Patihin na tablang gambal si mo, kaya mo nang kakita di sa akon. Abi ako na Action Rex, sisinta ka na. Pero Sisinta ka na edad mo, barato. Barato na yung edad, subong niya. Tinanay, basta ko ako ng saging, simo, ay kabilog. Pero baklon ko na, sa ngayon wala na yung mga hamili. Si Pagaw. Pila na? 100 na? 100. 200. 300. 400. 500.
Anan mo ni ang kwarta? Bakal ko bugas. Wala akong bugas daan. Sabi ko, bakal mo luwat saging, ibaligya mo di. Ako rin. Susyatan mo sa akin mo. Thank you. Sige na. Nahi nga nami ang mamati sa action na dyan. Sige, aradang namin nga balita. Kaya nang alit, balang sila sang tanan nga balita. Wow. Dahil sila berahan actionan sila dahil kung anong mga hitabo nga kuan ng mga aksidente, ara sila dayon. Ara kita dayon si Rex Kangtong. Alam mo kita action Rex, may utang nga gidi nga pakita sa kay nana. Sa dinadampi siya ganina? Sa may puro Fortune Town B action Rex. Basta green dingila nga pertahan. Amo lang natin pertahan nga green. Lapit na sila sa may gym? Layo na sila sa gym? Lapit ka ba sa gym o kung layo? Alas ka po tayo, ara lang. Isa lang ka. Sa may likuan sila or before siya sa likuan? After sa likuan, action Rex, ambal niya, kabate ka, tapos sa gym ko, no, may well family sa babaw, ikatatlo nga balay dayon, ha? Di gusto mo makatanga din action Rex? Okay, gede. Basta madala lang sa pamahaw. Ay, boy, kagali madala action Rex. Ate ka, tiniwutsi ba ka kayo sa mga balik? Saging ko din sa nang matulad at ibang ros, amo na, sudan, bihon, dami, brasher. Nante, action Rex, may ari ka di kantuan, gali ate. Sige nanay, madawag yung salamat sa pagpamati mo sa Action Radio. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Very much. Thank you, Rex Kantong. Okay. Action Rex. Thank you. Live dirigapon, Action Rex, sa Rock Fortune Town B, dirigapon sa Barangay Estefania, ang pagbabalik ni The Cop Queen, Action Ida Naboso, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Tubtob sa liwan, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati o plan dako promo. Thank you, Aksyon Eden Naboso sa aton sini o plan dako promo. Karon dugay-dugay, basi ko maka-time si Aksyon Eden. Salamat sigid sa aton sining winner sa aton sini o plan dako promo sa Fortune Bito sa Barangay Estefania. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:39 aton oras. Kadtuan tanay mga report sa aton sining mga action reporters. Unahon tang report ni Aksyon Brian Morden. May isa man ka empleyado sang Banwa sang Morsya ginkastigo sang barangay Kagawad na ini yang plano sang barangay Kagawad. Yang nagpangastigo ini siya sa isa ka empleyado. I think daw babae, guro ng empleyado sang Banwa sang Morsya. Ibaloon tabing report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Angot sining balita. Yari si Aksyon na Brian Morden sa detalye. Aksyon Brian. Aksyon na Rex, habok ang mata, nagpula ang sulod sini sang babae matapos nga tinapungol ni Barangay Kagawad sang San Miguel kagabi sa isa ka ilimnan diri sa Banwa sang Morsya. Action Rex. Biktima diri amo si Selena Rodriguez kag ini isa ka utility sang Morsya Municipality sa madugay nga panahon. Kagang suspek kag ginatudlo diri anay kapitan sang Iglawan kag subong incumbent kagawad sang Barangay San Miguel nga si Nicolas Tugle. Action Rex. Sunod diri sa panaysayon sang biktima, pag-abot nila sa isa ka limnan diri sa Morsya kagabi, rin na nagapungko si kapitan upo sa mga upo man sa inom, kag sila nagpungko man sa piyak kalamesa. Pero nakibot na gid lamang ining victim nga while nagakulukadlaw ini sila, ginpalapitan ini siya ni kagawad kag pinapungol sa mata. Action Rex. Pagtapungol tomba ay alleged pa nga ginganoy ini siya, that's why nga napilas man ini siya sa baties. Kung anong rason suno sa biktima, way gi-check malo kung nung sala niya, basta nga ginsumbag ba lang siya ni kagawad sa iya paghangop ba siguro na iritar nga nagakadlaw sila upod sa iya sining company man nga mga gays. Action Rex. Barangay Zone 1, siya. May kabataan ka? Oo, tatlo. Hindi, pero trabaho mo? Municipal. Ano trabaho mo municipal? Presyempre ko sa ban lang po ng utility lang. Utility? Oo, utility. Oo. Ano sa pilit na mo pa? Ano si Betty mo na tayo nga daan? Kagati. Oo. Ano na? Mga alas 11, alas 10
na mo ya di ko pong ko kami ang hapat sa lamisa sa piyak niya kami istorya kami kasi nagtangwi ang ano naman tapos may nagpalapit siya sa amon niya nga problema mo siling ko lang kanila lapo di kami na diya istorya ya balik ka sa imo yung lamisa kasi ito kayo kami naman kami tinadugan ako dahil kasi numbagit numbag ko yung sumbag ya tapos uwi naman kami sa piyak lamisa Action Rex sa porsyon lang sa palayag ni biktima sining nasambit iya nga pagpanapungol. Ambal diri ni kagawad nga na-interview man naton ginayon sini Action Rex. Suno siya nakabati kami sa mga malaway nga istorya batok sa akon sini nga hinablos nga upod ko sa inom. Sini palapit ako to pero wala ko na siya ginsumbag kundi tapi gid lamang. O galing ang pagtapi Action Rex ang resulta naganalabok gid mata niya no. Aris kagawad. Anong ginagawa niyo? Hindi na po maginasasagay ng mga term. Tapos, sa motor nagtindog ko. Supposed to be, mangkot ko sa iya kung nagkagap mo na. Pag tindog ko, para sa nagkitamano ko yan. Tapos, nagano ko kwan. Tapos, nagano ko sa municipal employee ko yan. Ang motor nga ito, nakita ko nga natadapatan ko siya. Bilang kasumpag na hindi na ko kaano. Hindi magiging kwarga ito. Siyempre babae, kabalo mo sa lugar. Takon sa kano-mano. Tagalaga ito. Daw na tamingan siya. Pero sintado ko nga sa lako. Aminado man diri sa kagawad nga pinapadapatan niya gid man ining biktima Action Rex kag ining biktima handa gid magpasaka kaso batok sa iya kag may plano panisla nga i-report sa DILG ining si kagawad Action Rex. So para ang balita gikan diri sa banwasang Morsya Action Brian mo din nag-report. Anyways balik kita dugay Action Rex. So maplastar ko na sining gin-interview bago-bago gid lamang kay Major Diocos sa pagdakop sining duwa. With Action ani Kirao, Action Brian mo din nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:44 ng aton oras matapos ang balita ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo kadtuan tang balita gikan sa kay Aksyon Artay Hopon sa Bacolod sa Kapitolyo Provincial upod kay Aksyon Art Tay Hopon nahon tanay si Aksyon Art sa Kapitolyo preparasyon sang tagsa ka PDRRMO angot sa Bagyo Tisoy nga nagapangunang gintalakay sa quarterly meeting nga ginpatigayon sang DILG sa Iloilo karon nga adlaw. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Art Tay Hopon. Aksyon Art. Dentro sa diskusyon sa pinaga mga PDRRMO head daw sa apat ka mga probinsya diri sa Region 6 lakip ng pinaga mga department head sa naglain-laing ahensya sa gobyerno ang nag-meeting sa rin inigin na patawag sa DILG karon nga daw dito iya sa bahin sa Iloilo. Amo ang pag-monitor no daghang pinaga mga pagpanganda nga dapat i-set up sa naglain-lain nga mga local government units kag especially sa ilatatapan sa bahin sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Sunod diri kay PDRRMO head sa Negros Occidental si Dr. Zipar Gerhard Kailian. Pisubong isagid nga ginabantayan ang Negros kay sila bisan hindi maglabay direkta diri ang Bagyo pero gina-consider nga matikon may aras ang halit nga madulot bangod may tendency nga magpaubos kung magpaibabaw man ining bagyo nga sa gihapon sa cycle nga marabutan sa nga sinigulan mahalitan gid kita. Sila nga man ang rason man nga wala gihapon o nagapadayon gihapon ang blue alert nga ginmando sa governor. In fact, sila nga magambag ka blue alert amo na inang pag-set up sa kompleto halin sa evacuation center pag-set up man sa readiness ang tanan nga mga rescue responder. Yan ang parayag ni Dr. Zipard Gerhard Kayan. Ang monitoring meetings ko sa DILG, brief kami sa pag-asa regarding man sa atong bagyo. Nga si Tisoy kung magsulod, no? Nga dapat i-heighten lang atong preparedness. Kay wala pa man siya nagsulod sa Philippine Area of Responsibility, pero typhoon na siya. And
we are also included no sa circle balasing na tawag nga area of uncertainty. So may possibility nga manaog siya, may possibility man nga masaka siya. Okay. Even daw nga may ara na sang forecast tracks ang atong pag-asa, no? At least ara man tay ara ta sa sulod sa area of uncertainty. So dapat ma-prepare gyapon. But tomorrow ang atong region will be having their pre-disaster risk assessment. Porso lang sa election na palayag ni Dr. Zipar Gerhardt Kailan sa may maluan alas 5 sa ring hapon na pinakalaytas nga advisory gikan niya sa pag-asa kamo man ang mangin basis sa ngila himuon masunod nga matikang in the coming hours. Ang ka-action reaction tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Artay Hopon kadto antang Bacolod City Government Center si Aksyon Eden Aboso. Blue alert status sa syudad na Talana nga batakon sang City Disaster Risk Reduction no sining hapon. Mr. Jomari Vargas magasapol sa mga barangay officials angot sa preparasyon man. Amo maning isa pagidhon. Kahuol man nga klase sang ayo gasolinamong balita pero ti hamako muna naka-blue alert status pang syudad ng taon tabi na nung latest ni. We have Aksyon Eden Aboso gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Eden. Action Rex na talana nga magpatigayan sang pagsinapol ang City Disaster Risk Reduction Management Council sa pagpanguna man ni Sir Jomari Vargas upod ang mga barangay officials ng syudad sang Bacolod pagpanghanda sa pagsulod sang bagyo nga Kamuri nga pagatawgon nga bagyo Tisoy pagsulod sa Philippine Area of Responsibility. Sunod kay Vargas, dako ang posibilidad nga hindi mag-igo si Tisoy sa probinsya apang maka-eksperyensya sa gihapon sa mga pag-ulan kag mabaskog nga hangin. Sunod kay Vargas, sining hapon batakon na ang blue alert status kag ginpayagban ni Vargas nga handa kag kompleto man sila sa kagamitan in kaso may kinahanglan respondihan kag evacuate bangod sa mga posibleng pagbaha ilabi na sa mga barangay kaangay sa Pahanukoy, Bata, Villamonte, Takuling kag Singkang. Nagaplano man Sanday Vargas nga pang-utdo ng mga laya nga sangasang pila ka mga kahoy sa mga dalanon sa syudad sang Bacolod agud hindi na makatuga pa sa mga insidente. Pamati naton si Mr. Jomari Vargas. Actually, may sugod sa hapon. Blue alert na kami status. So, well, for already, the barangay officials, response cluster, ma-meeting kami tayo. Minsan na monitor kasi yung deploy ka mo. Well, ang common sila nga flooded, there is well, sa may mga shorelines na ton. Sa interior na ton, there is Panukoy, Bata, Paching Villamonte, there is may babaw, Takuling, mamamot lang pero at least ngamon sige kami ni-maintain sa ilang mga drainage system eh. So hindi masyado ang sa Singkang amo na be aranay tanga sa. So amo na mo ito tutukan naman ito isa pa monitor mo namon sa amon CCTV. Kita naman sige ako ma-deploy sa lugar nga muna i-deploy naman namon tao. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligi lang standby anay kay balikanta si Aksyon Brian Morden direkta sa Banwasang Morsya. Angot sining pagkadakop sang duwa nga ginbreak ta kay natong interview ta kay Chief Inspector Robert D. Hocos. Ang hepe sang kapulisan sa Banwasang Morsya. Yari si Aksyon Brian Morden sa report sining balita. Aksyon Brian. Action Rex naga-report kita live diri sa Banwasang Morsya Police Station. Atubang ko diri ang duha ka mga ginaligar mga suspitsado sining nasambit yang luyag kuntani nga magkawat sining motorsiklo sa Hava Pension House dira sa Labi kag gintunaan sang sunog kag nagpatay sang 6 to pa ka mga biktima lakip na ang tag-iya mismo sang nasambit yang negosyo. Ari sa tubang ko sa wala di siya para din sama sinimatiran ko ini sila ang
good na makuha na ito sa kompleto pag hindi detalye ini. Dahil po gamay din na parang subject na pastar mo nga ito sa sitwasyon, ano? Sir, anong pangalan mo, sir? Ano pangalan mo? Sir, ano pangalan mo nga? Rodolfo Hinson. Rodolfo Hinson. Rodolfo Hinson. Pilay mo edad? Benitez. Gadiin ka? Libertad. Libertad Extension? Sa market. Central, sa Libertad Market. May asawa ka? Meray. Bilang bata? Buhay pa. Sir, anong participation nyo sa itong motor allegedly? May ito din do kawasan mo naman to? Ang helmet nga na wow na muli mo to yan ang musulogo niya. Ang helmet ng helmet. So nakuha yung helmet. So paano nagkalayo ang motor? Yung sindihan ka po yung nakang-helmet mo, sindihan niya. Yung sindihan niyang helmet? Tapos? Nakakuha niya na. Nagkakuha niya? May siya kabalo ka pa, kakalayo wala eh. Ang piling tatlo ka mo? Tatlo, hindi siya na ito isang nag-ira. Sino nga lang niya sa kuya? Rizal. Ha? Si Crisan. Crisan? Rizal ang pangalan niya, taga Camirolin siya. Camirolin? Ano ka din? Barangay 35? Oo. So pag kasindot sa intindihan ng helmet, anong ginimo na yun? Lakat na yung lakat niya. Naglakat man ako na yun. Ang helmet yung dili niya pa. Dala nga mo, gidalaya. So anong nagsigla to ya ang motorsiklo? Ganyan nagsigla to? 15 minutos ba? 15 minutos pa, imbes nga nagsiga ang motor. Kaya may kitandog ka mo to sa motor? Wala yung guma mo. Sinsindutan niyang luma? Anong ibutang nito? Hindi matungod to. Anong ibutang niya? Inaiiyak lighter, baging sindihan niya. Lighter? Ang laknab na ka helmet na. Ang lock sa helmet, sindihan sa lighter. Oo. Sa ibutang to sa may guma. Huwag siya kamalay nga, wala kalayo. Okay, pagkatapos sa 15 minutes, equal ng kalayo. Oo, nagdugpok. Pila ka bilog motor tapos nalog to? Isa lang, isa lang doon naman. Isa man lang. Open ini yung lobby sa haba hotel. Oo, break. Break na nagsulod ka muna. Nagsulod ka. Nagsulod siya. Araw lang yung sagwaya. Ang upod mo niyo? Ako yara sa puting luwa, rami sagwaya siya, sulog yung bata. So saan nagkasulog? Nagko din na kamuya? Burgos, yung may balik ko na yun namong yung ara ng mga pulis, ara ng mga bumbero. So sa di ka pa nalagyo na yun? Pwede na namin Japon niya. Ara na sa libertad ng Japon? Mara na yung Japon eh. Huwag mo na sila yung ano yan. Ining upod mo yan, paano mo sila nakilala? Ining upod mong isa? Hindi ko ay namin nadaan niya. Hindi ko ay na ka mo? Anong trabaho niyo ha? Bombay lang ibang bulig-bulig yung Bombay. Bigyan Bombay? Tantado, mga reject na. Ang mga reject na, pinapanikon nyo. Okay, so tiga naman ng kalayo, may naglamatay, ano lang ka mo, wala ka daw. So, batag mo siya, mamasihin mo lang. Hindi matungod mo. So, ano, ikaw nag-surrender o kung nadakpan tigid yan? Nakakita lang ko nila yan. Nakakita ka lang nila. Tapos Kaya mo kayo nag-imo, bud na talamon yan. Ang helmet dito subong? Baligyan ko po naman sa purpose. Kailan ka baligyan no? Baligyan. 150. Hindi ka tilaw man ka mo to? Oo. Nagpila-pila ka mo? Nagsulo 50 ka mga tatlo. Ay, Pirmig, ka pangawat ka ba? Ano po siya? Isa amin nga ko yan. Anong ginatira niya kung isa daw? Mga Bombay na naman yan. Ka pangawat yung Bombay? Sa mga Amerikano? Bombay guro ng 5-6 bla? Hindi, ng Bombay nga baligya. Bombay ka baligya, gidya? Oo, ginatira nila, ginatawat nila. Oo, ito yung baligya. So, taga-diin kitang origin, mga lugar man? Libertad, yan ang Libertad yung nagdako niya. Libertad, sige dyan. Sige dyan. Sir, anong pangalan mo rin, sir? Anong pangalan mo rin? Sir? Anong pangalan mo? Anong pangalan? Nalan mo? Ayun, Alis sa mga tao. Sige, kilala sa mga kagina. Ato na, so next, dalaran nito sa Patria. Nagalan siya. Luwag, doon sa lang karoon. Do na ambal na to gina ni Chief Inspector Diocos na misplace ko lang galing diyo. Valeriano, ini siya Valeriano. Vinancio Valeriano mo na taga Amayco. Ako taga Amayco, iya. Ara si Chief Inspector Sidel? Ako na panahon na sa sining mga teleaction na Eric. Si Di bation? Action Rex ang mga suspect ginpapanaog na diri sa police station mismo.
kag dalhon din sila sa Bacolod City Police Office, ano. Si Valeriano, may kwan ini, may mga kaso naging man na diri nga nagapangawat diri sa banwas sang Morsha. Damo ni siya record diri sa Morsha Action Action Rex ining nasambit iya nga suspitsado nga nadakpan sa sining nga mga tinion Action Rex, no. So muna ang senaryo sa Sinima Tinion kay si Sir Sidel medyo masako pa man Sinima Tinion, maybe karon ni present pa nila additional taga dito kaning upod nila, taga Camiroli, no? Nga isa? Camiroli itong si Christian nga way nakitaa. Certain Christian lang to, way sa kilala sa apelido. Way sa kilala sa apelido pero deny sila. Oo. May guhay man sila guro Action Rex mo amal na. May guhay sila guro sa crime. Ate guro Oo. May guhay sila amo na, no? Gina-try na ton nga malabot si Sir Sidel Sinima Tinion ay manog lang ang sila mo, no? Dalpon ni sila nga Tinion sa Bacolod mismo, no? Ang ini nga mga suspicious Action Rex. Pa-picture lang ko isa lang, sir. Okay. Amo ni silang may kay dala kay gina-pastar pa disla Sinima Tinion. Oo. Taga-amay, Correction Rex, hindi siya mag-sabat mo, no? Chindihan naman. May ara man sa sang po, kasi may abogado, man siya plakadlaw guro, makasabat, kay, okay. Ginaplastar pa din. Paplastara sa Mayo? Ari si Sir Sidila, tagko gamay. Sir, isa lang ito, sir. Sir, gamay lang, Yes, sir. Sir, good morning, good afternoon. Kamusta nung disposition tani sa duwa? Hello, sir. Hello, sir. Anong disposition tani sa duwa dalon tanan ni subong sa Station 1? Yes, sir. Ongoing kami, sir, sa Police Station 1. Ipakay natin sa sasakyan. Paano na to na monitor nga aradas la sa Morsha, sir? May mga previous case, sir, sa isa na si Certain Nonoy Lumot. May record ito sa Police Station 1. So, pag-interview natin sa mga witnesses, so pag mga kilalaman natin sa nga tapos, ginamention nila si Nonoy Lumot. Tapos, check natin ang iyasang whereabouts niya or ang iyasang address. So, dito sa barangay Amayko, municipality sa Morsha. Luwas ni sa duwa nga arada subong sa custody na ninyo, may isa pa ni sila Certain Christian kuno taga Camiroli ni sir, barangay 35? Okay pa ni sir, ginagawin ko man natin ng other investigation, sir. Pero at least ara na sa inyong duwa kag depende na ni karon anong mangin plastadas ni dalon gid sa Police Station 1 or sa BCPO, sir? Ano sir, sa i-detain ka sa Station 1. Kaya ito detention cell. Pag-sapon galom natin sa BCPO. I see. Sige, sir. Sir, salamat gid marusako-sako and congratulations sa team ninyo. Salamat gid, sir. Okay. Sir Sidel, Action Rex, ano? So, nagsaka ng cemetery sa inatin na Tulakyan. Pagkadalon na sila sa Bacolod, no? Sa police station number 1, no? So, ang invention itong Christian Kaina, mention ato sang isa nga nadakpan. Pero Sir Sidel, hindi siya mag-confirm. Mention din natin para hindi posible mahamper gid man. Ang ilang sinig investigation angot sini, no? So, nag-pull out na sa Sinima Tinion Action Rex, direct sa Banwasang Morsha Action. Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. At least nakuha ta na ang detalye kag senaryo kung nga ginsunog o nasunog ining Haba Pension House diri sa Dalan Gonzaga. May kang tanan sa pagdakop sining duwana. At least daw 3 sila pero way pa ni piho kung 3 gid man sila o kung 2 depende pa ni sa follow-up sang operation. Certain Christian nga taga Camiroli ang kaupod sining ting duwa ara na sa kamot sang Morsha PNP kag ginturn over na sining nga aga sa Police Station 1.
gamat sanag nga gasanag, amugid galining gintunaan. Ngay manis la guro pang totdan guro no, galing do kabudlay man eh. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 2 ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Sige, karunantan lang ng ibang pang mga balita, standby sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Diri kita na sa mga kaaksyon tadra nga mahina immunity booster. Kag permilang ginaubog, ginakataro, ginasipon. May tisi mga kaaksyon. Dugangan pagid sang Santon Plus Herbal Capsule para rin sa pangtunaw bukol-bukol tablas kalawasan na. Tunawon niya ini mga kaaksyon hubag pa buswangon ini. No? Sis tumor kagoiter, pwede gid nga matumar ang Santon Plus Herbal Capsule sa matagad daw. No? Parisan tas ang may tisi. The best gid ang senaryo. Sa aton siningalawas, may tisik kag Santon Plus Herbal Capsule mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, farmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag mabakal man ini online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or pwede ka mo ka-order dira via Facebook page sa Kalusugan Yan. Jenson's Philippines Incorporated nagapay September 7, las 8 tubtob, las 12 sang udto. Second bloodletting activity, dugo mo kabuhi ko 2019. Dana sa Jenson's Philippines Incorporated ang nagapahibalo sini. Malakay Finance Corporation, basi kinanglan yung house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 5 na nga aton oras, 1:05 na. Daw kada siglang sang orasan tabang. Way pataka update sang sunog dito sa area sang West Negros. Pakarunan tayo ni dugay-dugay, basi malabot naman si Fire Chief Inspector Boboy Plotenia. Ang aton sini nga City Fire Marshal angot sa latest nga investigation sini mga kaaksyon. Sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan sa diniginamang madugay diri sa Aksyon BBB. Pagbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Pana, akto nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ayhan ang nadakpan? Oplan Dako Promo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 1:08 na nga oras, may nadakpan naman si Aksyon Eden Aboso. Sinong nadakpan niya? Nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Eden! Action Rex nadakpan ko gini nga nagapamutos di siya sang iyang baligya nga kano nanay pwede talang mahinayan kay Action Rex gina-share ya gidi ang iya nga radyo sa mga kaingo di man puloy-an diri sa Bayanihan 42 Barangay Villamonte. Nanay, good noon, ano yung pangalan? Ang akon gali pangalan si Rebecca Subiati. Rebecca Subiati. Pila na edad mo, nanay? 49. 49 anyos. Nanay, nga nagapamati ka sa Action Radyo Bacolod. Ala ka namin, blasang ilang nga, ala dumibig ko. Nga, ano? Ibig na, ala ka na, ibig siya bala. Oo. Laban ko lang kita, paliwat. Oo, gani. Gani. Nang kika namin, blasang balita nila, alas 4, pa lang yung pamati. Naku, isa subong. Blasang ba pamati ko, drama. Action Rex, yung Paulo, hindi ba layang aloha ay. Makita mo kita bila Action Rex nga avid fan, hindi ba sa Action Radyo Bacolod. Kay, makita mo kita nagalumulubaan, nag-inom pa siya sa tubig, kay doon naginakulbaan. Siya, sino na paborito mo da sa Action Radyo? Ala, gidya nga akong paborito da. Si Salanga, tapos si Ateno ni Gani ni Sino? Tapos ikaw, pag-gidi. Ikaw. Tapos, basta, sino gani ning isa ning ang korma ninyo, Dan Kalbo. Kalbo man? Sino nga kalbo man? Handsome drama naman, nanay. Si Sir Felix. Oo. Hindi kaya kay Action Rex kantong? Okay, bala kay nami. Gina siya bala maghatag kang balita. Kaya ambal mo kita Action Rex, tidugangan mo gidi. Pero nanay, kay nagapamati kay sa Action Radyo Bacolod, may timprano nga Pasko sa imo Action Radyo Bacolod, nanay, sa bilang pagpasalamat manamon sa pagpamati niya, nanay. 500 pesos. Padayon ka lang, nanay, wag pamati sa Action Radyo kay Basi, dason 500,000 na. Ano mambal mo, nanay, sa Action Radyo? Ala, salamat. Yun nga, madamo. Aga, simprano pa ko. Wow, Diyos ko, matupad balay. Ginugay, waya di Action Rex. Basta ka pamati lagi sa Action Radyo. Live diri gyapon Action Rex no sa Bayanihan 42 Barangay Villamonte. Para gyapon sa Upland Dako promo sa Action Radyo Bacolod. Ang ina the Cup Queen Action Ida Naboso, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Tubtob sa liwan, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati Upland Dako promo. Aksyon Radio! Dok, pa-check up ko. Manog isa na kasi mana nga wala ko kapamuhin. Sir, kung...
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:20 na nga oras diri sa aton sining pagpangalagad. Sining bahin ko ang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Droga nga na-confiscar sa may bust operation sang BCPO halin sa Mindanao kag Metro Manila. Inisuno sa BCPO Director Colonel Henry Binyas. Yari ang kaunan sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Eric, gihapon nagauntat ang demand, rason kung nga wala man sa gihapon nagauntat ang supply na pagsulod sa droga diri sa masyudad sa Bacolod. Iniparayag ni Police Colonel Henry Binyas ang Bacolod City Director sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radio. Sunod sa kay Binyas, Aksyon Rex nga ang droga nga nagasulod diri sa syudad sa Bacolod ang halin gihapon sa Metro Manila kag sa bahin sa Mindanao. Kag mayara sila karon kinakabig dako nga drug personality nga ginamonitor nila diri sa syudad sa Bacolod. Kag amo ini ang ginakabig nga amo ang may pinakadako nga naga-supply sang shabu diri sa syudad sa Bacolod kag naga-distribuer sa mga drug ko diri nga mga drug pusher nga nag-operate sa syudad sang Bacolod. Yari ang porso sa palihag sa City Director sa interview sa Aksyon Radio. Yes, actually, may ginatan kita na personalities pero wala sa diri sa Bacolod City. Ano na ito, pinisigaw niya agad ang solusyon sa outside sa Bacolod City. No. So sa iba sa personal may abuse na nung tanaw mo sir, when it comes supplies and drugs kag demand sa Bacolod sir? Well, ang muna ang assessment natin ay tawag ko rin may demand gap kung ito siya ang supply nila sunod gapon pero ang monitor natin ang supply sa konsen dugas wala diri sa Bacolod City pero sa neighboring regions. Sana Rex, si Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon Eric Permanent Report sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Duwa ka fire call subong ang ginarespondihan sang patrol. Tado hindi minsindihan ang sitwasyon subong no. Bago gilamang sa Barangay Bata and right now on the process man ang reported nga fire call sa Barangay Banago. We have Aksyon Eden na boss. Aksyon Eden. Action Rex, bago lang kita nag-abot no dito sa Bayabasan, Barangay Bata para magresponde kung tani sa fire call. Actually, nag-fire out na Action Rex. Isa, duha kapuloyan ang na-damage dito. Sa karon Action Rex, nagadalaga naman kita sunod sa fire truck Action Rex, kag sa ambulance, kag sa Amity. Padulong naman niya sa Barangay Banago. Wala pa kita sang specific lugar kung sa diin. Pero subong lang yung Action Rex pag-abot na nakibot kitya nga nag-U-turn na kag sinala na nga nga mga rescuers. Gali kay pagpamangkot sa isa man Action Rex ka amigo naton sa Amity. Nga may ara naman sunog diri naman sa bahin sang Barangay Banago. Dugay-dugay Action Rex, mabalik kita para man sa dugang mga detalye kay ari pa kita subong sa dalan nagasunod man sa fire truck sang BFP Action Rex. Ang bata to fire out na to? Correct
Action Rex, far out na tong iban gani nga mga tao. Action Rex, nakipot lang no sa pag-pull out sang BFP nato. Nagasininggitan pa tong iban nga, di sigurado nyo na nga wala na sang kalayo. Ti nagabahayag man Action Rex ng taga-Amity nga ti sigurado naman nga fire out na gidang dito, isa lang po kabalay Action Rex ang natupok man sa kalayo. Kag may mga partially damaged. Kaga kanta lang karon Action Rex para sa dugang man nga investigasyon man sa aton hindi mo maintindihan ang sitwasyon subong adlaw. Yes, correct. Bernes pa naman. Ikatatlo ni subong Action Rex for the record, ikatatlo ni subong nga sunog ang aton respondihan subong man nga adlaw. Kay ang kaina sang aga dito sa may West Negros, tapos gindasnan sang Bayabasan, Barangay Bata, tapos Barangay Banago na naman. Din exact location ninyo subong? Action Rex? Din ang exact location ninyo? Rin Action Rex sa Barangay Banago, Banago na Action Rex. Purok Langis, Barangay Banago. Padayon lang yapon Din ko tong initial nga sunog to? Wala pa Action Rex ang kung ano nga purok. Basta ari kami ayon sa bayan sang Barangay Langis Action Rex. Ari na kami, tiginatanaw pa di sa aton BFP. Kung diin diri dapit Action Rex, no? Ro pamangkot na ba? Yes, correct Action Rex. Sakay ari man din tanan nga rescuers ang ambulance sa ari man dire. Do wala man taga ni Action Rex no may nakita gid nga dako nga aso o kon kalayo. Pero ti ari di tanan base karon may nag-intra pa tripping ha o kon anyway sa pamangkoton ta lang di Action Rex ang impormasyon. Pamangkot bi sa mga sa mga pumuluyo dabi kon ano na da? Yes, gid Action Rex. Actually, mga pumuluyo nga pinunsok to dito si Gadyao. Ari ta di sa piyak na corner pamangkot ta di ba Action Rex kon. May ari di sila sang nabato no kung nakitaan nga sunog diri sir. Mayong aga, sir, may ari di sunog sa area ni dayon sir. Ako balo, ma'am kay ano mo ko gani tani gusto ko mo tani bala kung di nang area na yung sunog bulaw. Pero nakabati ka sir kay na nga may sunog diri nga nagluntad. Wala man. Ang Action Rex ang aton. Ang aton yung mga BFP din no. Ari kami ayon actually sa tubang sang Petron Corporation nga Bacolod Depot ni Bala Action Rex. Ari din nagpinundo ang aton nga mga BFP aton mga rescuers pero so far wala kita na may nakita nga aso diri o kon kalayo Bala Action Rex. Ang iba ng drivers ang iban nga fire truck diri nagakatulang ulo nagapakita kon din ang mga katate Action Rex. Sir, good morning. Sir, Action Radio. Sir, initial nga info, sir, di baton, sir. Sang kilid ko sang depo, sang Petron, siguro negative man. Kilid depo sang Petron, pero negative naman Action Rex. Kaya hari lang man di sila tanan mo, nagapinunsok. Pero wala man tayo nakita, sir, no? Those sign of, okay. Action Rex ba negative ko nung nabaton din nila, kahit wala man di sang... Basi kung tando-tando bla din bukid tong naghambalaw. Possible Action Rex may intra paya wala sang kwan sang tripping iba na Action Rex butaw lang obrada pero ara na kamo serya wala dira kamo sa nakita. Wala gid Action Rex kay ti sunod di sa taga-Amity ang initial nila nga impormasyon nga nabaton tupad sang depo ni sang Petron Corporation ti ari lang digapon naton nga fire trucks Action Rex do sang Amity, sang BFP, wala ang BFP naglinakat na Action Rex posible mabalik to sila liwat sa Barangay Bata para at least super secure ni gid ang area pero diri nagaulat-ulat sila liwat Action Rex no masigkap tanay sila sang ilaman nga radyo para may baloan kon ano gid ni positive ni bala o negative o kon negative ni o kon positibo ni nga sinong sa Bureau of Fire Protection da? Action Rex? Sinong sa Bureau of Fire? Wala pa di sang may makita gid nga official gid Action Rex no sang BFP kay ti ang aton nga mga personnel sa mga pumuluyod ang kaiping way gid sang nakaibalong nga may sunog da kuno. Wala gid Action Rex actually nakibot lang man sila kuno gani nga may mga fire trucks na naginagi kay ang sa Taytay Bala Action Rex kung makita kung madumduman mo diri nga area ayon may Taytay na da before ka magliko pa left diri sa depo nakibot lang nga naginuwa lang mga tawo nga may fire truck nga naginagi diri mamangkot di Bala Action Rex sa pumuluyo sa tubang gid sang ini nga depo sa nga Petron kay pamangkoton sila kung may nakita di sila
Anay, good morning sa Action Radio Bacolod. Good noon, gali. Nay, may ari di kay na kamo nakita nga do kalayo kun aso din. Ay, nakibot lang gani kami day nga damo sa ilaw. Ay, man, why did? Ibot kami gani nga damo mga pero, wow. Mo lang sunog naman. Why, man? Mananawagaw? Oo, kuno nay, kay sunasaton a meeting source man, hambal nila ti sa tupad ko no sang dipo. Ano na nang tupad sang dipo na yaw, nang may mga panimalay na da. Oo, sa sulod purok langis day. Purok langis, may mga panimalay na da sa sulod. Squatter na sa iban. Oo. Pero tiway, kamuya ka balo. Why did? Tingala lang kami nga ang kadamo ni man, di naman ang may sunog. Na. Pero taga-dra ginasi nanay? Taga-diri ka gidya. Oo, taga-diri. Arigid ko action right sa ila balay nga ako. Isang Petron Bacolod. Kundi way na siguro to. Tinanong kwanda disposition sa mga firemen to da? Actually, action right nagawa tambak na sila lakat. Kag ang BFP naglinakap naman, nagbalik na. Salamat yun. Nagbalik naman to Action Rex liwat sa Barangay Batang. Iba nag-U-turn naman ang aton nga meeting fire truck. Naglakat naman Action Rex. Amo lang to yung Action Rex. Ang positibo ya kainay. At least nga madasig ang pagresponde sa mga Bureau of Fire Protection tadra nga mga miyembro kag ang Action Radio Patrol pagiti. Ay, yes, Action Rex. Nakita pa na po sa dumakadlaw ka lang sa sila. Hindi mo na may tsindihan nga nagabutungay na lang isang horse di kaya nag-pull out, fire out na. Tapos ang ending galing ate, negative diya ang report sa bahin sa Barangay Banagot. Tiyan mo man Action Rex base makapangabay man sa iban pala, base nag-intra pa yung Action Rex. Relax lang mga puso nyo da, sali ka panggulat di agwantabla kay kabudlay ka tama sa sitwasyon ta. Yes, Action Rex. Kaya ang mga tao to sa Barangay Bata na kugmat kagasala. Nga bayaan, nasplaya sa PSP kaya may respondihan naman niya na laing nasunog. Pero Action Rex, mabalik na to subong sa Barangay Bata. Sige, ayos. Para ibaloon taman sa sitwasyon sa pumuluyo kag sa mga nasurugan dito, Action Rex. Balitalin sa tol ang Action Reaction Even Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat skid aksyon Eden Aboso. Bao perte. Amaki mo na sunog sa wala, sunog sa to din ka mga. Ay. Sige, karon dugay-dugay mga detalye sang ukon sa iban nga public affairs program ang detalye sang sunog sa Barangay Bata. Grabe man yung mga balita subong no. Pero nami pagid ko na ka Santon Plus Herbal Coffee Mix, ikaw mga ka-aksyon Santon Plus Herbal Oil, siguradong sigurado, kuha ang kasakitan sa lawas ta. Santon Plus Herbal Oil, mabakal ninyo ining tatlo ka mga produkto via online kundi gani pag-deliver sa inyong apuluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani i-check ninyo kag mag-order ka mo sa Facebook page Kalusugan Yan. Action no Radio Philippine Standard Time 1:32. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
karon. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:40 ng aton oras. Daw ka lang nagid sang oras santa, do hindi na magtugot pa. Kabayuntang talunsay ng aton sininga, kapunanon sa sininga, adlaw sang Biyernes. Daw maro, imbis nga daw ga pasulod si Bagyo, daw ang kalayo daw ga man, ay naano nga sitwasyon niya. Daw ga sige lang basta mugid na. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato siling pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat sigid sa inyo siling pagpakigupod ng waita malabutan. Ilabi na sa mga reports sa aton siling mga action reporters sa out of town. Pakarunan ta lang na sa action reports kundi gani sa Action Night Patrol. Salamat gid mga ka-aksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili ginamang malugay. Upod kay Aksyon Welma Sugaton, ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon